Nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Silang sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kay epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Coke at Pito, mapapakok ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at Pito. Mapapakok, mapapakok, mapapakok ka sa sarap. Mapapakok, mapapakok, mapapakok ka sa sarap. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas. Oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time alas 6:07. Ining nga oras gilolong sa inyo sang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero. Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong aga Western Visayas. Mayong aga Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Yari na ang mga balita Webes nga adlaw, Hulyo 24, 2025. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita sa ngalan ni ka-K5 Ted Aujero Francia. Ako naman si ka-K5 Enrico Tupa Surita Jr. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa headlines, dulong sa kaluwan sang DTX 500, ang palaya leaves with disugard sugarcane extract. Pero sa may mga diabetes, o kung para ini sa may mga diabetes kag para makalikaw sa high blood pressure kag sumuman sa balatian nga cancer, mag-DTX 500 the superior antioxidant. Kagkaron sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Duwa ka mga bagyo sa teritoryo sang Pilipinas ginapahayag nga may sang Fujiwara effect. Top story of the day. Top story of the day. Kagkaron sa aton mga headlines, una kita sa balita lokal. Iloilo City nakahanda na para sa posible epekto sang habagat nga gipabaskog sang duha ka mga bagyo. Leptospirosis outbreak sa probinsya sang Iloilo ginapreparahan sang IPHO. Sa balita regional, 17 ka mga pamilya sa Negros Occidental nga apektado sang Bagyo Krising kag habagat gyapon sa evacuation center. Lalaki nga pila ka beses nga ginimusa ang kaugalingon nga anak arestado. Sa balita nasyonal, Trump mag-charge sang 19% nga taripa sa mga produkto sang Pilipinas. PNP Chief Torre ginbaton ang pagpanghangkat sang tapungulay ni Davao City Mayor Baste Duterte. Sa balita international, 21 ka mga bata nga Palestino gipahayag na patay bangod sa gutom kag malnutrisyon. Sa balita negosyo, Digital Bank deposit sa pungsod naglabot na sa 100 billion pesos. Balita sa patag sang hinampang Pinay tennis star Alex Yala, nagnubo ang ranking. Balita entertainment, Janela Salvador ginadudahan nga third party sa pagbulagay Nanday Clea Pineda kag Catrice Curov. Sa balitang extra special, lalaki sa Thailand patay matapos beer lamang ang ginainom adlaw-adlaw sa sulod sang isa ka bulan. Alasay sa 12 na batean ng aton mga headlines kagkaron sa madali na sa aton mga balita una kita sa top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Ginpakigbahin ni Pag-asa Administrator Nathaniel Servando nga may nagaluntad nga interaksyon ng duha ka mga bagyo ngayon susulod karon sa Philippine Area of Responsibility nga ginatawag Fujiwara effect o kon pagbutungay sang duha ka mga bagyo. Gidalakipan ni sang Tropical Storm Dante kag Tropical Depression Emong. Suno kay Servando nga bagod mas dominante ang Bagyo Dante, ini nagabutong sa hulag ni Emong padulong sa direksyon sang Eastern Taiwan. Apang antes magdiretso sa Taiwan, magalibot ni anay sa Ilocos Region, antes maghulag pasaka.
ang Fujiwara effect ang tawag sa interaction sang duha ka mga nagalapitanay nga bagyo. Ginbase ini sa ngalan ni Dr. Sakuhi Fujiwara, isa ka Japanese meteorologist nga unang naglaragway sang phenomenon sadtong 1921 sa iya pagtuon na tuhoy sa pagulag sang vortices sa tubig. Naputikan niya ang pinasari ng interaksyon sang duha ka mga bagyo o kon cyclonic systems kung malapit sila sa isa kag isa. Kung matabo ini nagalibot ang duha ka bagyo sa palibot sang center point nga kasulod sang o kon kasubong sa nagasaot nga hangin. Mahimo magresulta ini sa paglibot, paglaptanay o kon paglapitanay o kon bisan ang pagtingob sang duha ka sistema sang bagyo. Kagaron sa balitali na sang aton sa mga balita, unak na sa balita lokal. Ang balita lokal nga inyo mabatian, ginadulong sa inyo sang may tisik. Kung gusto nyo maging healthy, inom ikaw sang may tisik. Iloilo City nakanda na para sa posible epekto sa habagat nga gipabasog sang duha ka mga bagyo. Kaki 5 Jenny Kayuran sa report. Preparado na ang Iloilo City para sa posible nga mangin epekto sang habagat nga ginpabaskog sang duha ka bagyo sa pungsod. Sa diin ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Reisa Treñas ang pagsinapol sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa pagsinapol ginaprubahan sang alkalde ang pagpatigayon sang preemptive evacuation sa mga high-risk nga barangay. Bukas naman ang 20 ka mga evacuation center sa bilog nga distrito sa Iloilo City kag gin-activate man ang community kitchen sa diin maghahatag sang libre nga pagkaon sa mga evacuees. Naka-standby naman ang katapos sang City Health Office para sa mga medical assistance kag ang talatapan sang City Engineering's Office kag City Environment and Natural Resources Office nga maglimpyo sang dalon para sa mga posible puno nga magkalatumba. Yara naman ang kapulisan nga magpatigayon sang rekurida agud ipalaptang ang risko nga dalas sang baha. I have approved for the preemptive evacuation sa 72 ka mga high-risk barangay sang syudad kag sang mga residente naton sa coastal and low-lying areas. Magalibot ang aton BFP kag ang aton mga pulis para mag-announce sa pag-inyo nga pag-evacuate. Ina-expect naton ang mabaskog kag makusog nga ulan kag pagbaha karon nga hapon kag sa gabi. Ginalikuan naton ang peligro sang baha sa aton mga residente, mga responders. Ilabi ang halit sini sa aton kagamitan kag ikaayong lawas. Maghalong ang tanan kag maging alerto. Mga ka-K5, ginpaidalom na sa red alert status ang Iloilo City kasunod sang pagbaha kag pag-ulan diri sa Iloilo City nga dala sang epekto sang habagat. Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining Sa balita. kaangot nga balita, lokal masobra 140,000 katao sa Western Visayas apektado sang habagat sunod sa OCD6. K5 intern IZ Faith Apolonio sa report. Nakabalhag ang OCD6 sang 141,791 tanan ka mga individual sa Western Visayas nga apektado sang habagat as of July 23. Base sa data sa Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6, pinakamadamo diri na record sa Antique nga yara sa 74,358. Samtang 37,710 naman sa Iloilo, 24,374 sa Capiz, kag 5,949 naman sa Aklan. Ini ang nagikan sa 39,263 ka mga pamilya halin sa 445 tanan ka mga kabaranggayan sa rehiyon. Sa karon, padayon na pag-monitor sa sitwasyon, ilabi na ang nagapadayon ng pag-inulan kag pagbaha sa nagkalain-lain nga lugar. Ini si K5 intern IZ Apolonio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Alas 6:17 duga pagidaton nga balita lokal. Naglabot sa 238 tanan ka mga balay sa Western Visayas ang naguba bangod sa epekto sa habagat as of July 23. Base sa datos ng Office of the Civil Defense Region 6, pinakamadamo diri ang nabalhag sa Antique
nga mayara sang 105 kung sa diin 83 ang partially kag 22 naman ang totally damage. Samtang 89 ang partially kag 4 ang totally damage. Sa probinsya sa Aklan, sa Iloilo 74 ang partially kag 5 naman ang totally damage. Sa karon ang iban sa mga ini ang nag-evacuate na. Sa dugang pa nga balita, lokal posibilidad sang leptospirosis outbreak sa probinsya sang Iloilo, ginapreparahan sang IPHO. Yari ang report. Ginapreparahan na sang Iloilo Provincial Health Office o kana IPHO ang posibleng leptospirosis outbreak sa probinsya sang Iloilo. Iniaging pahayag ni Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang among opisina kasunod sang padayon nga pag-ulan kag pagtaas ang tubig baha sa pila ka mga barangay sa probinsya sang Iloilo. Sunod sa doktor, mas ginpabaskog sang probinsya ginahimo nga preparasyon kag pagpatuman sa mga preventive measures agod nga malikawan ang among balatian ilabi ng posible nga pagsaka sang mga kaso sini. Dugang pa sa natungdan sa data kalabanan sa mga biktima sang leptospirosis amo ang mga mangunguma nga nagapananom kag nagaubog sa ila mga talamnan. Ang diri ginapasalig man sang doktor nga bastanteng supply sang mga bulong sa mga rural health unit kag sa probinsya ilabi na sang prophylaxis medicine nga among bulong sa leptospirosis. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Inisikat K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Alas 6:19. Ang ining nga oras sa dulong sa inyo sang Ditex sa Beauty Sopa. Para sa mamis kag maputi sa nga panit, magamit sang Ditex sa Beauty Sopa sa ato sa liga pagpaligo. Sa piyak nga bahin, padayon sa karon ang pagpangita sang otoridad kay Ronel Mission, 33 anyos nga mangingisda. Matapos ginpahayag na dula sa baybayon nga sakop sang barangay na Mukon, Tigbawan, Iloilo, pasado alas 2 sang hapon, Hulyo 23. Sunod ay Police Captain Alfred Mansoy, ang hepe sang Tigbawan Municipal Police Station. Ginpahayag sining nga pasado alas 4 sang hapon na report ang insidente sa ila taltapan. Sa inisyal nga impormasyon, magabatak kuntani isang pukot ang mga manugpangisda apang nabugto ang higot sang katig kag nagpisik si misyon. Wala na ini nakabutwa kag sa ron ginapangita sa gihapon sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa may Banwa sang Tigbawan. Sandig sa impormasyon, 1 kilometro halin sa shoreline ang kalayon sa lugar sa diin nadula ang biktima. Sa dugang pa nga balita, lokal duha ka manugpangisda patay sang nasapuan matapos ginanod sang balod sa Cebu na Guimaras. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, nakita na duha ka mangingisda nga na missing matapos ginanod sa mabaskog nga balod sa baybayon nga sakop sa barangay Sebaste sa Cebu na Guimaras sa tong Hulyo 21 sang gabi, mga ka-K5. Ginkilala ang duha ka biktima nga sanday Vincent Paul Valles, 30 anyos, kag Ryan Galfo, 32 anyos, lunsay residente sa barangay Maabay, Sibunag. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Herbert Remigio, hepe sa Sibunag Municipal Police Station, ginpahayag sini nga alas 9:30 sang gabi, Hulyo 21, nagpatunga lawod agud mangisda sanday Vincent, Ryan upod sanday Reynaldo Galfo Jr., 39 anyos, kag Agosto Galfo Jr., 58 anyos ang natabo ang insidente. Sang hana nga batakon na ni Vincent ang pukot sang bangka, iya ginlumpatan ang paklaw apang bangod nga mabaskog ang balod, ginanod ini kag ginbuligan naman siya ni Ryan. Ginanod man papalayo ang duha kag nagtingwa nga magpangayo sang bulig sanday Reynaldo kag Agosto, apang sa sila ang nakabalik sa lawod, wala na ang duha nila kaupod. Nag-umpisa naman ang search operation sa mga otoridad apang Hulyo 23 na sang aga sang nasapuan ang duha ka mangingisda nga wala na sang kabuhi. Una nakita si Vincent alas 7:50 sang aga kag alas 10:58 man sang aga nakita si Ryan. Dugang pa ni Remigio nga nakita ang duha malapit lang sa porsyon sang baybay kung sa diin sila ginanod. Na-recover na sila sa aton nga mga rescue team. Ang una nga nakita kagina si Vincent Paul Valles, kita siya mga around 7:50 sang aga, and then si Ryan Galpo nakitaan man siyang pagka 10:34 sang moment nga adlaw. Ini si K5 Karen Badilla para sa K5 News Alert.
This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Sa piyak nga bahin, patay ang mag-utod matapos mahulog sa bubon sa sitio Sirom. Barangay San Nicolas, Binavista, Guimaras, pasado las 2 kahapon sang hapon, Hulyo 23. Suno kay Police Captain Rene Mercado, ang hepe sa Buenavista Municipal Police Station, naging kilala mag-utod nga sanday alias Bugoy, 15 anyos kag alias Dagol, 26 anyos. Gimpahayag ni Mercado nga ginsugo sa tag-iya sang bubon nga si alias Domingo ang apat ka mga lalaki, lakip si Bugoy, agod kuwaon ng patay nga ilaga sa bubon, mga 50 metros ang kadalumon. Subong man pag-abot sa tunga sang bubon, nakadapyo si Bugoy kag nahulog kabangdadan ginpaybalo ang iya magulang nga si alias Dagol madasig man nga nag-responder, agod salbaron ang iya manghod. Apang pag-abot sini sa tunga sang bubon, nagreklamo ini nga hindi makaginawa, kabangdanan ginhabuyan ni sang lubid agud magbalik sa ibabaw, apang wala na ini nagrespond. Madasig naman nga nagresponder ang Bureau of Fire Protection kag Buenavista Emergency Response Team. Kag natigay nga makuha ang lawas, una ni Dagol alas 4:28 sang hapon, kag alas 4:36 sunod naman nga nakuha ang lawas ni Bugoy kung sa din pariyo ama ini nga dead on arrival sang Gindalas Hospital. Sa karon wala pa sang desisyon ng pamilya sa mga biktima batok sa tagaiya sang bubon sa nasambit nga insidente. Sa dugang pangabalita, lokal may person of interest na ang pulis sa kamatayon sang Manugbulang nga nasapuan sa barangay Bariga, Banate pasado alas 4 sang hapon, Hulyo 22. Ang biktima ginkilala nga si Benji Misterio, 42 anyos kag residente sang barangay Rumagayray, San Enrique, Iloilo. Suno kay Police Captain Randy Lambungan, ang hepe sang Banate Municipal Police Station, duwa ka persons of interest ang nagagwa sa nagapadan nga investigasyon. Dugang pagin pahayag sang nakasaksi nga antes na sapuan ang biktima, may nakaistorya siya nga duha ka tawo sang makabati sang linupok. Naibaluan nga naaresto anay sa drug buy sa operation ng biktima sa tuig 2017 sa Banwa sang San Enrique. Ginpakigbahin ni Iloilo 3rd District Congressman Lawrence Defensor ang maluyag niyang mabatian sa palabuton nga State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes, Hulyo 28, 2025. Suno sa mamalidha sa kapat nga sona ni Marcos, mas mayugid kon mabatian sa mapumuluyo ang nahanungod sa plano sang presidente angot sa ikayong lawas, agrikultura kag trabaho para sa mga Pilipino. Dugang panidefensor ini ama nagapanguna nga concern o kon problema sang pungsod gani nga maayo kon masolusyonan ini sang administrasyon ni Marcos. Angot na rin nagapabutsag man sang suporta sa defensor sa administrasyon agud nga mas mangin mataway ang pagbulig sa mga pumuluyo. Sa dugang pangabalita, lokal ginistoryahan sa sangguniang panalawigan ng Iloilo ang mahal kag sobra-sobra nga panukot sa mga punerarya sa probinsya sang Iloilo sa mga pigado. Ining kasunod sang privilege speech ni Board Member Lando Destura kasunod sang reklamo nga ginpalabot sa iya opisina na hanungod sa amo nga concern. Suno kay Destura nagalabot sa 50,000 to 100,000 pesos ang sukot sa mga punerarya sa mga pigado nga pamilya kag ginakabig niya nga exorbitant o kon sobra-sobra ang amo nga pagpanukot. Dugang pa sa natungdan bangod sang sobra nga panukot, mapilitan na lang ang mga pamilya nga padayunon ang hamyang agod nga makatipon sang inugbayad sa punerarya. Ang odarigi na refer sa Committee on Social Services ni Board Member Rolex Suplico kag sangguniang kabataan President Sara Javier, Chairperson sang Committee on Underprivileged, ang mga concern para nga matunan kag matawgan sang committee hearing. Alas 6:26, Pangapina Klinika Ditex Copimix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa? Sa piyak na bahin, 3 ka mga persona arestado sa gipatikayon nga entrapment operation sa Banwasang Istansya. Kagay 5 Regine Mayo sa report. Arestado ang 3 ka persona sa ginkasa nga entrapment operation sang Women and Children Protection Center, Violence Against Women and Children Protection Unit o kun WCPC-BFU sa pagpanguna ni Police Colonel Aladin Idingal under sa supervision ni Police Brigadier General Maria Sheila T. Portinto, kaupod sang Women and Children Protection Desk kag pila ka ahensya sa isa ka alapaap sa KTV Bar sa Sitio Kalampang, Barangay Poblacion Zone 2 sa Banwa sa
instansya pasado alas 9:30 sang gabi, Hulyo 22. Ginkilala ang mga arestado sanday alias Ram 40 anyos, tag-iya sang KTV bar kag residente sang Bantayan Island, Cebu, samtang si alias Lee 22 anyos kag residente sang NHA Panitan Capiz, kag si alias KJ 22 anyos kag residente sang Barangay Takuling, Bacolod City. Dakop ang tatlo bangod sa paglapa sa Republic Act 9208 as amended sa Republic Act 100364 kag Republic Act 11862 ukon Expanded Anti-Trafficking Act of 2002. Samtang maswerte naman nga rescue ang isa ka minor de edad kag 6 ka tuig nga bata ang isa man sa mga nabiktima. Dugang pa sila ang gindala sa Atip Network CPU compound sa Haro, Iloilo City para sa protective custody, psychological assessment, evaluation kag interview. Sa karon ang mga arestado yara na sa kustodiya sa Instansya Municipal Police Station para sa nagaigo nga disposisyon. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo Sa sa dugang pang balita, lokal naglabot sa 34,000 pesos sa ginapatian Cebu ang na-recover sang kapulisan sa magbayaw nga naaresto sa ginhiwat sa ginhiwat nga drug buys operation sang kagabi sa Barangay Infante Molo. Ang nadakpan nga mga suspect amo sanday alias Alvin 41 anyos, isa ka janitor, kag alias Budo 31 anyos nga pareho nga residente sang Barangay Infante Molo. Suno kay Police Lieutenant Lloyd Pagulayan ang Deputy Station Commander sang Iloilo City Police Station 4. Ginpaig sini nga sa Barangay Bakaw, Mandurriao, nagakos sang supply ang mga arestado kag mga taga-Barangay Infante naman ang ila mga parokyano. Dugang pa ni Pagulayan, doon sa street level individual ang magbayaw. Sa sumong yara ng mga ini sa police station, agod nga magpangatubang sang nagakaigo nga kaso. Alas 6:29 sa katapusan naton nga balita lokal, masobra tunga sa milyon nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa drug buys operation sa distrito sang Bolo. K5 Adolfoyo sa report. Apisar nga may bagyo kag nagainulan. Tatlo naman ka mga individual ang nadakpan sa drug buys operation. Sa diin na kumpiskar sang City Drug Enforcement Unit o ng CDEU ang 544,000 nga balor sang ginapatian Cebu sa Zone 6 Barangay Boulevard, Molo kahapon sang gabi, Hulyo 23. Ang mga arestado mo sa alias Brando 41 anyos, alias John Mark 24 anyos, kag alias Suzette 50 anyos, lonsay residente sang nasamit ka lugar. Suno kay Police Captain Rocky Jimeno III, ang OIC sang CDEU, nabaklan si Brando sang isa ka plastic sa isang suspected Cebu gamit ang 10,000 pesos nga buys money. Na-recover sa iya dugang ang 14 bagid ka mga plastic sachet sang ginapatihan Cebu nga nagabungkat sang 80 gramos. Pahayag pa si Brando kag si Suzette, amo ang mag-live-in partner, samtang si John Mark amo ang nagadala sa ila sang customer. Nagdangat sa duwa ka semana ang monitoring sa mga arestado tungod man sa reklamo sa ginaligar sa engagement nila sa illegal nga droga. So sa bulig sa mga pumuluyo man dire kag sa mga especially sa mga barangay officials, so hindi na gid nila daw mangwantahan ang paglakta sa balian na isang illegal droga. Suno man nga palapit ang aton nga pista. So, mga ka-K5 na hibalawaan anay naman na preso si Brando sa kaso man sa illegal nga droga sa tuig 2020 kag nakagwa ini sa tuig 2024 pinagi sa plea bargaining agreement. Karon ang silang ang mga arestado yara na sa kustodiya sa Police Station 4 kag kaso nga paglapa sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa ila. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. balita ang Alas ginadulong sa inyo 6:31 nabatian ang madetali sa aton sa nga balita lokal. Kagkaroon sa nato madetali sa balita regional. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. 17 ka mga pamilya sa Negros Occidental nga apektado sang Bagyo Krising kag habagat gyapon sa evacuation centers. K5 Abigail Fuentes sang K5 News FM Bacolod sa report.
Ginpahayag ni Irene Bel Plotania, head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kan PDRRMO nga yara sa gihapon sa evacuation centers ang 17 ka mga pamilya sa probinsya sang Negros Occidental nga apektado sang bagyong Krising kag habagat. Suno kay Plotania, ang 17 ka mga pamilya nga ginalakipan sang 63 ka mga individual ang yara pa sa mga evacuation centers bangod totally damaged ang ilang sining nga mga balay. Ang nasambit nga evacuees ang gikan sa Banwa sang Moises Padilla, La Castillana kag syudad sang La Carlota. Dugang pa wala ginabisuhan ang mga evacuees ang tagsa nila ka mga local government units nga magbalik na sa ila panimalay. Sa karon anom na ang kumpirmado nga nagkalamatay sa probinsya bangod sa bagyong Krising. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Diana Grace Fuentes. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. Tanaklan, driver sang oil tanker arestado sa drug buy-bust operation. Gagay 5 Leonard Viray sa report. Arestado sa ginka nga drug buy-bust operation sang mga operatiba ang isa ka driver sang oil tanker sa may barangay Dumagit, Washington kahapon sang aga. Ginkilala ang suspect nga si Robert Diasis, 36 anyos kag residente sang Kalinog, Iloilo. Nabaklan si Diases ang isa ka sachet sang suspected shabu kabaylo ang 1,500 pesos nga buy-bust money. Suno kay Police Major Mark Darrell Villanueva, Acting Chief of Police sang New Washington PNP, aminado ang suspect nga nagagamit ini sang illegal nga droga. Suno sa iya, nagagamit ini sang droga bangod ginatuyo ini sa kada biyahe. Sa karon ara na si Diase sa kustodiya sang New Washington PNP kag magapangatubang sa kaso nga pagbailar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa kalibo. K5 News FM. Alas 6:34 sa ilo naton ang balita sa atos nga K5 Network News. Lalaki nga pila ka beses ginimuslan ang kaugalingon nga anak arestado. Ka K5 Kibuskayno sa K5 News FM CDO sa report. Arestado ang lalaki na ilang beses ginahasa ang sariling anak. Kinilala ang regional level most wanted person, rank number 3 na si alias AJ, 45 anyos, may asawa, residente ng Barangay Puerto Cagayan de Oro. Inaresto sa joint operation ng Police Station 6 Puerto, Cocpo, Pro 10, SPT, RIU 10 at PSB Puerto ang akusado sa Cagayan de Oro sa bisa ng tatlong magkahiwalay na warrant of arrest para sa 2 counts of rape at isang count ng rape by sexual assault at sa 14 sa buwan ng Hulyo 2025. Walang bail bond sa dalawang kaso ng rape at 200,000 pesos ang bail para sa rape by sexual assault case. 12 anyos pa lang ang biktima nang maganap ang unang pangahalay. Habang naliligo ang biktima ay kinaladkad ito ng kanyang ama sa kwarto at nangyari ang pang-aabuso. Taong 2021, buwan ng Pebrero ang pangalawang insidente at June 2021 ang pangatlong beses. April 2025 nang magsumbong ang bata sa kanyang ina na agad namang humingi ng tulong sa mga otoridad. Nakakulong na sa Puerto Police Station ang suspect. Ako si K5K Buscaino para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Nalubog sa baha. K5 Ruel Tarayaw sa report. Bunsod pa rin ng walang humpay na pagbuhos ng ulan dulot ng habagat. Muling lumubog sa tubig baha ang ilang mga lugar sa bayan ng Dinalupihan, Bataan. Uy matapos na ring umapaw ang mga river channels sa naturang lugar na karaniwan ang tubig baha ay nagmumula sa mga kabundukan ng Pampanga at Zambales. Umabot mula sa tuhod hanggang baywang at lagpas dibdib na baha ang naranasan sa ilang mga bahagi ng mga barangay Pentor, Mabini Extension,
Padre Dandan, San Ramon, Santa Isabel, Layak, Santo Niño at iba pang lugar. Hindi na naging passable sa lahat ng mga uri ng sasakyan, lalo na sa mga light vehicle, ang bahagi ng Jose Abad Santos Avenue o kilala sa tawag na Gapan o Longapa Road dahil na rin sa lagpas hanggang dibdib na tubig baha na nagpalubog sa lansangan. Lubog din sa baha at hindi madaanan ang Sapang Balasa at Pita Tunnel na nasa ilalim ng Subic Clark Tarlac Expressway na kumukonekta sa ilang pambarangay gaya ng Barangay Dalaw, Pita at Bayan-Bayanan kung saan stranded ang mga residente. Karaniwan umano sa naging dahilan ng pagbaha ay ang pag-aapaw ng mga river channels sa lugar at ang hindi kinayang dami ng tubig na dumaan sa mga drainage system, gayon na rin ang pagiging catch basin nito. Patuloy pa rin nakararanas ng mga pabugso-bugso at malalakas na pag-ulan ang Bataan, karating ng mga lalawigan ng Pampanga at Zambales. Kaya naman patuloy na pinaalalahanan ng mga otoridad ang mga residente, lalo na ang mga naninirahan sa mababang lugar na maging alerto. Balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Alas 6:38 kakaroon sa maditalin na sa ato sa Balita Nasyonal. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Nasyonal. Ang mga balita nasyonal ngayon batian dulong sa inyo sang D3 Bio da antiviral kag antibacterial specialist. Ginanunsyo ni US President Donald Trump ang bag-o nga 19% nga taripa sa mga goods sumalin sa Pilipinas matapos gintawag nga beautiful visit ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya sa White House. Ang nasambit nga balita ang ginpost ni Trump sa iya Truth social media platform matapos sila pagkitanay ni Presidente Marcos sa Oval Office. Sa mga post ginpayag ni Trump nga may ara sila sa trade deal sa diin ang Pilipinas ang mangin open market sa Estados Unidos kag magabayad lang sa 19% nga taripa. Natala naman nga makigsapol si Presidente Marcos sa nagkalaing business leader sa Estados Unidos nga maga-invest sa Pilipinas bago matapos ang opisyal nga pagbisita sa amo nga pungsod. Sa dugang pa nga balita national, hindi pag-isula ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III ang pagpanghangkat ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sang tapungulay. Suno kay Torre, nga imbis personalay pwede ini nga himuon nga isa ka charity boxing match nga magabenepisyo sa mga naapektuhan sang bagyo kag baha. Ginpayag pa ni Torre nga pwede nila nga himuon sa Domingo sa Araneta Coliseum ang 12 rounds nga charity boxing match. Kon sa diin iya ginsuhesyon nga himuon nga referee si boxing legend Manny Pacquiao. Ginpamilit sang PNP chief nga bukas siya sa ideya basta para sa maayo nga katuyuan kag hindi lamang basta palabtikay sa media. Una diri nga ginmention kag ginahangkat ni Baste sa iya vlog si Torre nga magtapungulay. Hindi pa matag kung seryoso ang kampo ni Mayor Baste apang suno kay Torre. Handa siya nga magtapungulay sa ring para sa kaayuhan sa mga pumuluyo kag basta hindi boxing. Basta ini ang boxing for a cause. Handa ang Kamara nga i-welcome si Vice Presidente Sara Duterte kung magbagong iya desisyon kag magtambong sa ikapat nga State of the Nation Address o konsona ni Presidenta Bongbong Marcos sa maabot sa nga Hulyo 28. Sunok kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, bukas sa gyapon ang Kamara sa tanan nga opisyal sa gobyerno upod na ang Vice Presidente. Ginatagan niya man sa pagtamod ang papel sini sa pagpamati sa zona. Ang pahayag ni Abante ay may kangtanan sa konfirmasyon ni House Secretary General Reginald Velasco. Sa nagligig na simanang ang Office of the Vice President ang nagpadala sang sulat nga hindi magtambong si VP Duterte sa zona ni Marcos sa ikadua nga tiun. Sa katapusan nga balita national, gin-confirm sang defense team ni President Rodrigo Duterte ang ila plano nga hinyoon ang pre-trial judges sang International Criminal Court o ICC nga suspendihon ang confirmation of charges hearing sini nga natalana nga Setyembre 23 tuig 2025. Sa apat kapatid nga notification nga ginpagwa sa publiko, gin-inform ni defense lawyer Nicholas Kaufman ang ICC pre-trial chamber 1 sang delay sa pag-access sa nagkalain
Lain nga impormasyon may kaangtanan sa kaso. Naibaluan nga natalana sa Setyembre 23 ang confirmation of charges hearing nga pang parte sang ICC procedure agud may baluan kung mayara sang bastante nga mga ebidensya para sa kaso agud nga padayon ang trial. Kung makumpirma ang mga charges, iga-assign ang kaso sa isa ka trial chamber sa diin ang mga dugang nga ebidensya ang mahimo nga ipresenta. Alas 6:42 nabatian ang detalye sa Balita Nasyonal. Kagaron sa naton ang detalye sa Balita International. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang mga balita international ninyo batian na dulong sa inyo sang klinika Deo Fresh para protektado kita 48 oras against sa atos nga body odor magamit sang klinika Deo Fresh. Ginkumpirmar sang direktor sang Al-Shifa Hospital nga 21 mga bata nga Palestino ang napatay sa gutom kag malnutrisyon sa nakaligad lang nga 3 adlaw. Ginpahayag sang direktor sang hospital nga si Dr. Mohamed Abu Salmiya nga nagadamo ang mga kasong naangot sa gutom sa manabilin nga hospital sa Gaza. Inibangod sa paring nga kakulang sa pagkaon kag bulong sa tunga sang ula untat nga opensiba sang Israel. Naibloan yung malin sang ginuntat ang ceasefire sang Marso liwat ang ipedalom ang Gaza sa complete blockade. Kung sa limitado ang makasulod nga bulig sugod sang bulan sang Mayo subong nga tuig. Sa katapusan nga balita international, nagpaandam ang World Health Organization o WHO sa tong Martes sa posibilidad sa isa ka malapnagon nga paglapta sa chikungunya virus kasunod sang pagta sa mga kaso sini sa pila ka mga pungsod o umpisa subong nga tuig. Suno kay Dr. Diana Rojas Alvarez, nakita na nilang mga kasubong nga pagpaandam kasubong sa tong 2004 kag 2005 kung sa diin halos tunga sa milyon ka tawo ang ginihigo sang chikungunya sa bilog nga kalibutan. Sa pagbantas ng WHO, liwat nga nag-umpisa ang mga kaso sang sakit sa mga isla kasubong sang Reunion, Mayotte kag Mauritius. Ang chikungunya ang isa ka sakit nga dala sang lamok nga nagatugas sang hilanat kag tuman nga pagpananakit sang kaunuran kag mahimo mangintunaan sang kamatayon sa pila ka mga kahigaynan. Sa karon na lista ang nasambit nga sakit o kon balatian sa halos 119 ka mga pungsod. Nagpanawagan ng WHO sang madasing nga paghulag agud malikawan ang paglapnag sang amo nga balatian. Alas 6:44 nabatian ang detalye sa Balita International. Kagaron sa natong detalye sa Balita Negosyo. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Naglabot na sa 100 billion pesos ang kapugusan nga deposito gikan sa anom ka mga digital bank sa pungsod. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga mayara sa masobra 102.3 billion pesos analista nga deposito sa unang 3 ka bulan sang tuig 2025. Ini ang mayara sang 33.2% nga pagtaas kung ipaanggid sa nakaligad nga tuig. Nagtaas man ang mga customer sang digital banks sa pungsod sang 112% o kon katumbas sang 15.5 million ka mga depositors. Nagapati ang BSP nga magataas pa na sambit nga numero ilabi pa nga sigisigang ilaginahimo nga pagpanghaylo sa publiko nga sakdagon ang digital banking. Alas 6:45 nabatian ang detalye sa Balita Negosyo. Kagkaroon sa iluan naton ang mga detalye sa Balita Entertainment. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Entertainment. Ginadudahan subong si Janelle Salvador bilang third party sa pagbulagay ng Clea Pinada kag Catrice Kiroff. Ini matapos nga madakpan si Kiroff nga naga-like sa mga TikTok comments nga naga-pangalan kay Janela bilang third party. Sa interview kay Pinada kaupod ni Boy Abunda, confirm niya nga nagbulagay sila ni Catrice. Apang ginatag niya nga wala sang third party sa ilang nga breakup. Apang nagsugod ang intriga online sang makita nga gin-like ni Catrice ang pila ka mga comments nga may pangalan ni Janela Salvador. Apisar gindelik na sa TikTok, na screenshot ini sa gihapon sa mga netizens kag gin-upload sa Twitter.
Alas 6:46, nabatian ang detalye sa Balita Entertainment. Kagkaroon sa naton mga balita sa patag sang sport. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Sports. Sa ato na nga balita sa inampang sa patagsang tennis, nagnobo ang ranking sa Women's Tennis Association ni Pinay tennis star Alex Ayala. Sa ginpagwa nga pinakaulihi o kon ulihi nga ranking sang WTA, yara na ini sa ika-69 halin sa ika-56 nga pwesto. Mahimo nga nakaapekto sa pagnubo sang iya ranking ang halos isa ka bulan nga hindi paghampang matapos ang iya European clay sa grass campaigns. Ginpahig naman sang 20 anyos nga si Ayala nga natala na ini nga maghampang sa National Bank Open sa Montreal, Canada nga mag-aumpisa halin Hulyo 26 tubtob Agosto 7. Ang National Bank Open ang pasakupan sa mga bantog nga tennis players kasubong nanday Arina Salavenka sang Russia, Coco Gauff sa kag Jessica Pegula sa United States kag madamo pa nga iban. Magaserbi ini bilang pagpanghanda ni Ayala sa nagahilapit niya nga pagpasakop sa US Open nga mag-uumpisa sa Agosto 24 tubtob Setyembre 7 sa New York. Alas 6:48. Good morning kay Sir Noel Tocoyo, kay Sir Edgar Badbadon, kag sumuman kay Ma'am Aisa Ahmad, kay Maki Kinoviva, kay Ma'am Bings PSG, kay Tata Denyig Pasakan, kay Sir RJ Balanza Calanoy, kay Kayo Joey Basalatan, kay Sir Nonito Sumbong, kag sumuman kay Philip Louis King, kay Mary Jane Estopacia Eresuelo, kay Ma'am Winifrida Sarmiento, good morning kid, kag kay Alfredo Estenoso, kay Sir Roland Jimenea, kay Sir Aldrin Berry, kag sumuman kay Ma'am Marie Italia Michelina, kay Sir Herminia Tuando, kag kay Ma'am Hihino Sumagaysay, kay Ma'am Mary Ricabar, kag sumuman kay Ma'am Laura Sumagaysay, kag kay Sir Hudlom Montana. Kakaroon sa ato sa ning balita extra special. DTX 500 Morning Newscast. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Sa aton sa ning balita extra special, isa ka lalaki sa Rayong, Thailand ang nasapuan niya patay nga napalibutan sang ginatos ka mga basiyo sang butilya sang beer. Matapos wala ini nagakaon kag beer gid lamang ang ginainom sa masobra isa ka bulan. Nakabaton sang tawag ang rescue workers sang Siam Rayong Foundation nga nagapangayo sang bulig para sa lalaki sa Banchang District. Sa Rayong nga ginpahayag na dulaan sang pangalibutan matapos nagkurog-kurog. Subuman sang ila pag-abot, nasapuan na lamang wala na sang kabuhi ang lalaki nga si Tawi Sapa Nam Wong Sa, 44 anyos ang edad. Suno sa 16 anyos nga bata ni Nam Wong Sa nga masobra isa ka bulan nga beer lamang ang ginainom sini tubtob nga iya inabtan nga nagkurog-kurog sa iya ligdaan nga napalibutan sang ginatos ka mga basiyo sang beer. Alas 6:50 mga ka-K5, nagibalipat mag-inom kita sang Mighty C para mapabaskog ang aton sini nga immune system. Kagamayad to mga K5 ang mga balita sa DTX Morning Newscast subong nga Webes, Hulyo 24, 2025. Upod sa inyo tagbalita sa kalan ni ka-K5 Ted Ahujero Francia, ako naman si ka-K5 Enrico Tupasurita Jr. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita.